Sa Good Vibes, gin-briefing na kag-gintour ang mga unang beneficiaryo sang Asenso Yuhum Housing Units. Sa masunod nga semana, pwede na sila makasaylo sa ilang mga units. May report si Romeo Subaldo. Ang BPO company employee nga si Maria Liza Hayawon ang natabuan lang ang natagaan sang flyer party sa Asenso Yuhum Housing Project sa Bacolod. Wala niya ginpalumpuas ang oportunidad nga makakuha sang kaugalingon nga condo unit sa barato nga presyo para may matawag sila sang iya pamilya nga kaugalingon nila nga balay. May duha sila ka mga kabataan kag sa balay sila sang 11 partner naga-star. Nakabato na lang siya sang text message nga nakapasar siya sa among programa sa gobyerno gani naghikot siya sa mga kinahanglanon nga dokumento. Sang Sabado, isa siya sa 125 ka mga unit owners nga gin-briefing sa Bacolod Housing Authority antes magpirma sang kontrata. Kabalo ka lang, parte sa programa kay tungod. Kay managlibot sa mga... Nga taga LG, taga City Hall. Nagpabalo. Paglibot-libot niya, nakastorya siya sa imo. Ano sila yan na sila papel? Fires. Ikaw nga nag-itisado ka sa mag-apply. Siyempre kaya kita kating ulang, wala man ta balay. And so mayara man ta pag-ibig, ikaw braman, employed man. Kaya mo na do ka okay man nga benepisyo kahit barato. Unlike sa mga iban, walang mga housing. Sa clubhouse mismo sang ilang kondo nga sa layluhan ginpatigayon ang briefing kag mayara pa sung swimming pool sa kilid. Sa masunod nga mga sinemana, makasaylo na sila sa isa sa sininga mga units sa idalom sang 4PH nga programa sang gobyerno. May basketball court man para sa mga residente diri kag may malapad nga garden. Sa briefing sa ila sa pamuno sa BHA nga si Maria Victoria Pareñas, ginpahibalo sila nga ang ilang lugar mangin isa ka township project. May mga magatuhaw mandiri nga mga commercial spaces. So natin yung gina-build, it's a township concept na you work here, you live here, you study, and you recreate here. Amo na siyang concept sa township, diri nga tanan. Di mo kinahanglan maglakad sa layo. May 1-bedroom unit, may 2 bedrooms kag may 3 bedrooms. Depende na sa beneficiaryo kundi hindi rin masarangan niya sang iyang monthly income. Yara sa 2,100, 2,700 kag 3,200 pesos ang bulanan nga bayad sa kada unit depende sa size. Ginpahibalo sila sang Regional Director sa Department of Human Settlements and Urban Development nga si Eva Marfil nga sa 6.25% nga interest rate sa pag-ibig, 5% ang isubsidize ang gobyerno kag ang 1.25% iya ka beneficiaryo gani barato lang ang iguan. Ang 5% sila ginasalok sa among opisina, 1.25% ang balayran. That's why nag-move siya. Klaro man siguro ang balikin duwa pilihan ninyo kung diin ninyo applyan yung pagbayad. Ang LAP or Level Amortization Program or Plan, amo ni siya nga ang bayadan ninyo kung bisa sa una nga bulan, kay 30 years to pay, kung mataon ka pa, hasta sa katapusan, pare-pareho, kada tubig, kada bulan, pareho. Ang isa niya, graduated amortization, maumpisa kita sa gamay. Kada tuig, may dugang, 50 pesos, 100, and so on. Hasta at the last year sa atong bayad, mataas-taas na siya. Ang mga occupants pa lang sa building 1 and 2 ang gin-briefing. Under construction pa ang buildings 3 kag 4. Ini isa sa mga flagship project ni Mayor Albi Benitez. Sa Pilipinas, diri sa Bacolod City pinakauna nga mga housing projects gintukod. Matapos ang pirmahanay sa kontrata, gintour ang mga beneficiaryo sa ilang mga mangin future condo units.